Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadudong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Pag subong mabatian na kami live sa radio station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Fitness coach ang Ian Nobia nga manuglakad sa abroad, patay sa mabunggong ilang auto sa truck. Sa Banwas ang Kawayan, isa ka NPA patay sa encounter. Duha ka mga soldado ginpamatbatan nga mabilanggo sang 20 tubtub 40 ka tuig sa pagpatay sa isa ka aktivista. Kamsi naging isa na ka university. Kag sa Good Vibes, Mabuka Resort and Wildlife Sanctuary magabukas na sa buwas. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Carlos Hilado Memorial State College karon ang isa na ka university. Sang 2019, ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang conversion sa CAMC para mangin isa ka universidad pinaagi sa Republic Act 11336. Tubtub nga nadesisyonan sa Commission on Higher Education and Bank ang pag-convert sa kolehiyo sa isa na ka state university. Si Bacolod Congressman Greg Gasataya, kaupod sa 3rd District Congressman Francisco Benitez, kag 5th District Congressman Alejandro Mirasol ang nagduso para maaprobahan sang Kongreso ang layi. May 4 ka mga campus ang CAMSU, nalakip na diri ang main campus sa Talisay City. Duha sa Barangay Estefania kag Alihis sa Bacolod kag isa sa Banwas sang Binalbagan. Upod man sa naaprubahan sa Kongreso ang Republic Act 10931 o kunang Free College Education Act nga ginduso ni Gasataya agud mas madamo nga estudyante nga mahatagan sang oportunidad para sa dekalidad nga edukasyon. Si Anay Congressman Albi Benitez among principal author sang hagna nga nagduso para masugura ng conversion sang kolehiyo sa universidad. Sa number 9, wala sang klase sa mga pampubliko nga mga eskwelahan sa Mayo 2 tubtub 13. Ini nagalakip sa elementary kag secondary schools para maghatag ligwa sa national kag local elections. Sunod sa kay Ayan Arnold Arnaez, ang spokesperson sa DepEd Negros Occidental Division, ining nabase sa DepEd Order No. 29 Series of 2021. Ang mga adlaw sa DepEd calendar ang napain na para sa elections-related activities. Sunod sa kay Arnaez, liwat lamang nga gin-reiterate ang among order. Sunod sa DepEd, may mga 320,000 ka mga teaching kag non-teaching personnel sang DepEd nga magaserbing nga Board of Elections member sa May 9 nga piniliay. Sa tunga man sang class suspension sa among mga adlaw, ang mga manunudlo ang ginapaabot nga mag-report sa mga eskwelahan bisan pa sa mga adlaw nga wala sang election-related activities. Sa number 8, 33 kag 51 sentimos sa kada kilowatt hour ang ipatuman nga saka sang duha ka mga utility firms karon nga bulan. Halin sa 10 pesos kag 92 sentimos, mangin 11 pesos kag 43 sentimos per kilowatt hour na ang residential rate sang Central Negros Electric Cooperative o Consineco sa bulan sang Abril. Ang 51 sentimos per kilowatt hour nga saka ang tugas sang dugang nga balayran sa generation transmission charges kag systems loss charges. Tugaman sang pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo kag iban pa nga purchase kag pass-through charges sunod sa tagdumalahan sang Sineco. Ang Northern Negros Electric Cooperative o NOSECO ang nag-anunsyo man sang dugang nga 33 sentimos nga power rate increase. Halin sa 12 pesos kag 63 sentimos, mangin 12 pesos kag 96 sentimos per kilowatt hour na ang ila igasukot sa mga konsumidor sa Abril. Ang Northern Negros Electric Cooperative o NONECO ang natalana man nga magapatuman sang power rate increase. Sa number 7, COVID-19 cases sa Negros Occidental na naog na sa 8.
Humalin sa nagsugod ang pandemic, ini ang pinakamanubo nga na record nga active cases sa probinsya. Sa April 18 nga report sa Provincial Incident Management Team, 8 ang active cases kag 0 naman ang new cases nga na-record. Wala naman ang nagauntat ang panawagan sa otoridad sa publiko nga magsunod sa minimum health protocol kag hindi magkumpiyansa. Ini sa tunga man sa pagtimbuk sang kaso sa iban nga mga pungsod, kag ang ginasiling paabot man nga surge sa pungsod. Nagapabili na paghinyo sa negative rapid antigen test sa mga nagasulod sa probinsya kung hindi fully vaccinated bilang tikang nga mamatukan ang paglaptas ng COVID-19 virus. Sa number 6, local revenue sa probinsya sa 2020 kag 2021 ang nagdubo sa 40%. Rason nga tutukan karon sa Negros Occidental ang mas maayo nga tax collection. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ginalantaw man sang probinsya ang pagbalik operate sa mga enterprises nga naapektuhan tungod sang pandemic. Isa na diri ang Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary. Ginapaabot man ang pag-operate na sang food terminal sang probinsya. Ang Negros Residences nga may mga bookings naman pero may mga kalayuhon pa antes pa man ang lubos nga pag-operate sini. Naganar naman ang cyber center sa nagligad nga 7 ka bulan. Pathag ni Diaz, mas labing apektado ang 2020, tion sang ginpatuman ang mas hugot nga community quarantine kasubong sang enhanced community quarantine. May mga less siyang probinsya nga nag-ayo sang discount kasubong sang Ayala kag 888 kag ini ang ginpasugtan man bangod sang sitwasyon. Food terminal is about to be awarded na sa aton nga mga nag-apply kag nag-participate sa bidding. That will generate also income. And of course, ang cyber center and ang aton nga mga collections ng taxes supposedly improved na naman, no? We have also stepped up our collection efficiency subong with under our treasurer si Attorney Bolivar. Gin-assist naman ang aton mga LGUs by providing, no, nag-donate kita sang mga computers. Sa number 5, 5 ka mga pamilya nga gin-evacuate tugas ang nagtabo nga landslide sa Barangay Alis sa Bacolod City. Ang hindi na pagpasugtan nga makabalik sa ilang mga puluyan. May report si Nico Delfin. Sa evacuation center na nagpamalandong ang napulo ka mga pamilya nga ginsaylo gikan sa Purok San Jose sa Barangay Alihis tugas sa nagluntad nga landslide sang nagligad nga Abril 11. Ang panid sa mga karton kag plywood ang nagserbe nila nga tululugan sa Emilia J. Garcia Elementary School. Suno sa Iloy nga si Rosemary Buyco, mabudlay ang ila sitwasyon, ilabi na nga nagamalasakit na ang iya mga apo. Init de, tapos ginamalas kita mga bata. Ginapakubo kami di. Arang apo ko nga isaw ka sa gabi gabarokoy na. Apo ko ba ang gamay na. Tapos budlay no, dili lang ka. Budlay karton da naman ginigdaan. Makapuli kamutan ng discomfortable sa inyo. Oo, mas. Pagkaon nyo di kamusta? Okay lang. Okay lang. Kamusta ka no? Corn beef, hindi ko daan ka yun niya karne ya. Anong gusto mo sa dalon? Bisaan, ginamos lang kong ara. Suno kay Doktora Ana Marie Laarni Pornan, ang Bacolod Housing Authority kag barangay ang magatinguha agud mapangitaan gilayon sang relocation area ang 12 ka mga pamilya. Sa pagsinapol sang DRMO upod sa katapos ang City Engineer's Office, nakasugdan nga hindi na pahanugutan ang pagbalik sang 5 sa napulo ka mga pamilya sa lugar, tugas ang peligro sa natipang nga duta sa kilid sang Pangpang. Yes, wala saya sa banning kung mga party sa relocation, especially sila mga in danger ang ilay ang area. Malabutan sila ihandok May 2 or elections gid nga makatener. Yes, malabutan gid sila yagoro. Saylo sila namon sa isa ka eskwelahan nga wala ya hindi pag-usaron sa eleksyon. Handa naman nga pangitaan sang eskwelahan sa masayluhan nga classroom ang mga evacuees. Inibangod sa Mayo, gamiton ang ginatineran nila karon nga classroom bilang isa sa mga polling centers. If ever hindi mahingagaw, we will find a place nga evacuate sila sa hindi bala pagamiton sa election nga classroom.
Ang katapos ang DSSD nga among naghahanda sang pagkaon kang nagatatap sa mga evacuee ang magapabilin man sa evac center. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 4, isa patay, isa pilason sa separado nga shooting incident sa Negros. Patay 31 anyos nga si Elmer Martorillas matapos iniging tiro sang Domingo sang aga sa barangay Minapasok sa Calatrava. Sa investigasyon sang PNP sakay sa motorsiklo si Martorillas sang siya ang gintiro sa makapila ka beses sang wala pa makilalan nga suspect. Wala na matabangan pa sa ospital ang biktima. Samtang pilaso naman ang isa ka Indian national matapos ka gintiro sang nagpakunukuno customer sa isa ka baligyaan sa barangay Poblacion 2 sa syudad sang Sagay. Suno sa PNP, nagkuha sang tsinelas ang suspect kag sang paglabot na sa counter, iya na lang gilayon ginluthang ang biktima nga si Manlip Singh. Gilayon nagpalagyo ang suspect sakay sa motor. Padayon nga ginabulong sa ospital si Singh. Ginahibaluman sang PNP kung ano ang motibo sang duha ka separado nga pagpaniro. Sa number 3, sa Banuasang Kawayan, isa kakatapos ang NPA patay sa encounter. Patay ang isa ka ginaligar katapos sa New People's Army sa engkwentro nga nagluntad kay nasang aga sa barangay Kaliling sa Banuasang Kawayan. Isa ka high-powered firearm ang na-recover sang Army. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa Philippine Army, kapinapulo ka mga NPA nakaengkwentro sang 15th Infantry Battalion. Wala pa makilalaan ang napatay nga rebelde. Sa number 2, duha ka mga katapos ang Philippine Army ang ginpamatbatan nga mabilanggo sang 20 tubtub 40 ka tuig bangod sa pagpatay sa aktivista. Guilty ang ginpamatbat ni Judge Ana Celeste Bernard sang Bacolod Regional Trial Court Branch 42 sa mga katapos ng 61st Infantry Battalion nga Sanday Roger Bahon kag Regine Laus alias Ronnie Caurino sa kaso nga murder. Ang duha amo gintudlo nga nangamot sa pagpatay sa Bayan Muna Coordinator nga si Benjamin Bailes sang 2010 sa Barangay Suay sa Himamaylan City. Matapos magpalagyo sa crime scene, nadakpan sila sa checkpoint sa Cabancalan City kag natukiban nga mga soldado. Ang isa sa mga nangin abogado sang biktima nga si Attorney Ben Ramos nga katapos ang National Union of People's Lawyer o kun NUPL ang ginpatay man sang 2018 kag tubtub subong wala pa makilalaan ang nagpatay sa iya. Gani para sa NUPL ang ini nga desisyon ang para kay Ben and Ben. Masobra isa ka dekada ang ilang nga ginhulat para matagaan sang hustisya ang kamatayo ni Bailes. Nagalaom man sila nga matagaan man sang hustisya ang kamatayo ni Attorney Ramos. Ginmanduan man sang korte ang duha ka mga ginpamatbatan nga bayaran sang 300,000 pesos ang pamilya sa napatay nga aktivista. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka fitness coach nga isa man ka accountant kag iyang nobya nga manuglakat sa abroad ang patay matapos mabunggong ilang auto sa isa ka truck sa Victoria City. Dead on arrival sa ospital si Alejandre Brotarlo kag iyang nobya nga si Queenie Rocaberte matapos mabunggo kahapon sa nagasugata nga truck ang ilang salakyan sa Osmeña Avenue sa Barangay 13 sa Victoria City. Sunod sa kay Colonel Joseph Fajardo, hepe sa Victoria's PNP, padulong sa norte ang salakyan nga dala sa magnobyohanay sang hinali madulaan sa kontrol ang driver kag ini ang nagbunggo sa nagasugata nga truck. Sunod sa kay Colonel Joseph Fajardo, hepe sa Victoria's PNP, padulong sa norte ang salakyan nga dala sa magnobyohanay sang hinali madulaan sa kontrol ang driver kag ini ay nagbunggo sa nagasugata nga truck sa piyak nga lane. Madasig ang pagpadalagan ni Brotarlo sa auto suno sa pulis. Sa Brotarlo at taga Rojas City kag nagbisita lang sa Negros kung saan nagaistar ang iyang nobya nga si Rocaberte nga manuglakat na tani sa luwas. Gitpahayag man ni Fajardo nga ilaman o si saon kun bala maiban pa nga mga kabangdanan kung nga natabo ang aksidente. Kaangay na lang sa mga aligasyon nga nagwa sa social media nga kuno ginhungod nga sang nobyo ang pagbunggo sa truck. May inisyal man nga settlement sunod sa kay Fajardo sa driver sang truck kag sa pamilya sa mga biktima. Gani hindi naman nila ini pagpasakaan pa sang kaso.
Sa Good Vibes, Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary ang magabukas buwas nga adlaw matapos nga mahalitan sang Bagyo Odette. Day visit lang sa karon ang pwede. May report si Romeo Subaldo. Nadumdumano pa bala ang ini nga lagoon, ang ini nga dipping pool, ang ini naman nga swimming pool, ang mga cottages, kag ang hunisang alagit-it. Ina ang mga memories ang Mambucal. Para sa mga batang 70s, 80s kag 90s, ini ang constant nga go-to place sa Negros kung summer. Pero bangod sa pandemic, temporaryo nga nagsira ang Mambucal ang nagserbi bilang nga quarantine center sa mga COVID positive sa sulod siyang halos 2 ka tuig. Nakabukas pa ang Mambucal Resort ag Wildlife Sanctuary sang makadali sang bulan sang Disyembre pero matapos manghalit ang bagyo nga Odette, liwat naman ini nga nagsara. Matapos ang renovations, liwat na ini nga bagabukal sa publiko sa buwas nga adlaw. Sunod sa kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, sa subong for the day lang anay ang lagaw nga pwede. Sa bulan sa Mayo pa magasugod ang pagbaton sang overnight stay. So it's time for our Negrenses to enjoy summer, and we are happy to present Mambucal under new circumstances nga daw-damo naman kita na-improve. Samtang wala pa maaprubahan sa sanggunian panlalawigan ang bagong nga rates, baga pabili ng anay ang old rates, 50 pesos sa adults kag 20 pesos naman sa mga kabataan ng entrance fee. Pero may dugang naman ng mga balayran sa paggamit sang amenities parehas na lamang sang dipping pool kag swimming pool. Kag subong, nagabato na sila sang e-payments parehas sang GCash kag credit card. Ang hotel sunod sa kay Diaz, hindi pa magamit sa subong. Pwede na kita dayon ka try no nga mag e-payments, no? Pwede na kamo ka GCash, pwede naman kita ka credit card, no? For all our reservations, no? Gina-encourage ang mga nagaplano nga magkadto diri nga magpa-reserve, pero magabaton sila sa gihapon sang walk-ins. Barb, na kay nga gawa si Mambucal sa summer. Oo, Ming. Kag ang province, bala positive man, nga amat-amat na maging balik, kag maka-earn man ang Mambucal. Kay malawig man may nga naging facility siya. Oo. Duka sign nga, sige-sige na tuloy-tuloy na ang pagsuwag liwat sang tourism ta. Kag ako personally excited mag-visit. Oo, liglaw. Kagabi at mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.